Hernaez Streets, 6100 Bacolod City. Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000 Haro, Iloilo City. Telephone number 320-9487 o mag-text sa 0943-5410-771. Sa ngalan sa mga madres ang Daughters of St. Paul, ini si Sister Nina Lorilia. Kabay nga ang paghidait ni Kristo nga amo ang dalan, kamatuuran kag kabuhi, magpabilin sa inyo tanan. Ini nga programa hinadulot sa inyo sa mga madres ang Daughters of St. Paul kag sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo. Kung ang hampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sining nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 tuig sini nga paghiwat bilang quadrennial international men's football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight. Dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walaw ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang
sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga Silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa pungko santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alejo Ignacio D. Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga sila noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang Santo Obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro-cathedral rason kung nga ginatawag na 30 minutos na ang nakaligad sa oras nga alas 4 saga. Pilipinas, mayong aga, Western Visayas, siyudad sa Bacolod, probinsya sa Negros Occidental. Welcome na sa ato niyang palatuntunan, drigid lamang sa Bombo Reports First Edition. Subong sa ato niyang mga kabombo,
sa aton niya nga mga kauturan, Lunes naman kita sa karon ni adlaw banwa pet sa 12 kita sa bulan sang Setyembre tuig 2022. Kag Bombo Kim, no, para sa aton niya nga mga kauturan kag sa aton niya nga mga kabombo, pet sa 12 kita sa bulan sa Setyembre. Kag para diri sa aton niyang Christmas countdown sa Bombo Radio Philippines, it's 104 days to go na lang mga kabinan kag Christmas na. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. 104 days to go before Christmas. Wow. Grabe, no? Kadasig lang gid sa ato riya nga mga inadlaw. Sento 4 dias na lang kag Pasko na. So, tiara na, nakabangon na liwat ang aton yung mga Christmas trees, no? Mga Christmas lights, mga Christmas decors, tadra nga gintago, sang nagligad nga tuig, tamo mo lang na, no? Kung wala naman lang nagubati, mas okay man na. Dahil pagwa mo naman pag Christmas, kay tikbudlay mo na nga, sagi kita bakal every Christmas, no? Sige. So sa ato niya nga mga kauturan kay sa mga kabombo nato na mga regapanguna nga mga balita. Nga ato niya nga tutukan sa buong iyang agadri sa ato niya nga palatuntunan, trigid lamang sa Bombo Report sa first edition. Sa mga regapanguna nga mga balita local, executive order sang gobernador sa probinsya sa Negros Occidental nga mangin optional na lamang ang paggamit iya sang face mask. Ano ang inyong reaksyon diri? Sa aton nga mga kabombo, optional na diriya sa aton sa Negros Occidental. Kay mati ang siyudad sa Bacolod, wala pa man iya nakapagwa sang EO, no, ang alkalde naton si Mayor Albi Benitez na hanungod sining optional nga paggamit sang face mask sa mga outdoor spaces. Only ang probinsya sa Negros Occidental. Dugang pa nga mga balita lokal, ang modernized jeepney, dugang, no, nga numero or sa mga modernized jeepney nga mag-ooperate sa aton siyudad sa Bacolod, magadamo na gid subong Lunes. So hibaloon naton, no? May biyahe ni Bata, Libertad, may biyahe ni Fortune Town, Downtown, may biyahe ni sa diin pa yang bahin sa aton siyudad sa Bacolod kay 500 units ni ang ginapaabot naton all over Bacolod City, na sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo 500 units. So may amat-amat na nag-inabot na diskusyonan naton niya kag subong man sa mga kabombo naton sa dugang pa nga mga balita pong sudnon ang commemoration sang birthday ni former President Ferdinand Marcos Sr., no, ginahanduraw gid gina-ko-celebrar ko sang iya sini iyang pamilya. Siyempre ginapangunahan sang iya sini nga bata nga si President Bongbong Marcos, no, nagbisita sa libingan ng mga bayani kadungan sa ika-105 man nga kadlawan sang anay presidente. Subong adlaw, no, sa Ilocos it's a holiday. Amo ni ang deklarasyon September 12 bilang special non-working day sa Ilocos Norte kangod sa selebrasyon sang kaadlawan iya sang anay presidente. Kag subong man sa dugang pa nga mga balita local, ibaloon nato pungsud nun si Bagyo Inday sa diina karon nakachansa kita machikan makita iya sa pag-asa para sa aton nga pinakaluhing rakat sa panahon. Balita nagikan sa luwas sang pungsod, ang hibaloon naton, no, ang pinaka-latest update sa funeral, no, haya subong ni Queen Elizabeth
Umalin sa the seconds, umalin sa edisya ang nagtaliwan sa aton Friday driya sa aton sa sang kaagahon no sa Pilipinas to pero Webes yes Friday sang kaagahon pero Webes na didto ya pet sa 8 na sa Setyembre sa aton pet sa 9 didto iya sa United Kingdom. Okay, chikero nato ang pinaka-latest update sa Papua New Guinea. Mayara iya sang linog no chikeron taman no mayara iya sang patay sining makusog nga linog nga igo dito sa may Papua New Guinea. Sige. So inita na ang ato niya nga diskusyonan sa ato niya nga mga kauturan kaga sa ato niya nga mga kabombo. Dirigid lamang. Sa ato niya nga palatuntunan sa Bombo Report sa first edition. Subong niya nga aga, kamusta ka mo dira sa mga kabombo naton? Sa mga kauturan ta, no? By the way, ginalauman ta buwas nga adlaw, ma-oil price rollback kita. So, diskusyonan ta ni kay ma-oil price rollback at least, no? Maduga-duga nga ng pag-rollback. Although, sulo sentimos or jutay-jutay lang ni, pero at least nag-rollback. Kaya mo naman ang gina-expectar naton ang asod-asod iya nga pag-rollback. Kabay pa. Amo na ang pangamuyuan naton. Sige. Sa saliwat initaran ang aton iya nga diskusyonan sa subong iya nga aga. Dirigid lamang sa aton iya nga palatuntunan sa Bombo Reports first edition. Of course, aton iya nga promo diri sa Bombo Radio nagapadayon lang bao ti kasadya naman sa aton sang tilalikdan iya mga kabiran nga Sabado sa Sumag Public Market. Nag-enjoy gid kita no sa mga papremyo naton dito sa Video K Challenge, no, kasadya sa mga parlor games. 6.5 million pesos nga cash siyahan in total prices nga laning ginapanagtag naton para sa aton iya nga enhanced suwerte sa palengke promo sa Bombo Radio kag Star FM, no? So, gani, no, sa mga kauturan naton, kung wala pa ka mo ka-join, hingagaw na sa pag-join sa subong nga simana, ikapito na naton ini nga simana sa mga kauturan naton, no? All you have to do, maghingagaw sa mga entries nyo, isulod sa puti nga sobre nyo na bakal nga proof of purchase, isulat sa gwasang sobre ang inyo sa pangalan, edad, address, contact number, perma, week number, no? So week number 7, and pangalan sa proof of purchase nga ginilakip, no? So, ibutang man ang promo title, Enhanced Suwerte sa Palengke Promo 2022 ng Star FM at Bombo Radio. Kaya i-address diri sa aton sa Bombo Radio Bacolod o kon Star FM, no? Ihulog ang inyong mga entries sa estasyon naton sa Bombo Radio. Gani, maggamit na kamo, na? Or tipunan nyo na mga proofs of purchase. So, kay iniya, makapian-pian gidya sa aton. Amo ning temprano gidya nga pamaskwa, no? So, hulog lang sa mga kabombo naton kaya ang aton iya nga mga proofs of purchase sa kay misis, no? Or sa kay mister sa panimalay sa mga kabulig dira sa Puloy-an, no? Ari na ho ang Silver Swan sukang puti. I'm sure ari na sa kusina nyo, di ba? Kaya magamit talanggaw, Silver Swan gid kita ya, no? Walang labis, walang kulang na linamnam. Isa ka Silver Swan vinegar sa stand-up pouch ukon label. Isa na ka-entry, no? And of course, sa gamit naton sa aton iya nga mga panimalay, di ba? Mga kagamitan ta sa panimalay ta, pag-on gid siya, no? Dapat, para mas na kumang init ang ulo ni Mrs. Ya, kung ano man yung lampos ang balde, hindi magkalabuka, no? So, Orocan, kay man sa Orocan, maayos ang buhay mo. Isa ka sticker kan coupon nga may ngalan sang tanan nga Bombo promo titles. Like magbakal ka tapos lain nga promo titles ang Bombo, okay lang na gamita lang gyapon nga proofs of purchase. Kaga subuman, syempre sa mga kita, no, sa mga misis, no, o gisaga pangita ko di ko grocery nga do makatipid-tipid man ko or makasave man ko sa subo nga kapuraot gid sang tiyempo, syempre sa Pure Gold. Kay man sa Pure Gold, always panalo. Isa lang gid na kam receipt minimum purchase nga nagabalor 300 pesos sa bisan din nga sang Pure Gold supermarket. Okay? So, amo na sa mga kabombo naton kabahin na ni sa mga proofs of purchase ngayon sa hulog
kay Manti isang tinalikdan niya Sabado, mga winners. Makita today nga ito na awarding sa mga winners ta ha, sa mga send-in entries naton. Sus, tumataginting cash siyahan sa weekly prizes. Like kada Sabado, may 3 man nga magadaog bilang studio winners. Kag again, ang awarding naton today. So, ang first prize naton is 5,000 pesos. Plus 1,000 pesos worth of gift pack. No? Ang ato niya second prize, 4,000 pesos plus 1,000 pesos worth of gift pack. Kaya ang third prize naton is 3,000 pesos plus 1,000 pesos worth of gift pack. Okay? And then, no, kundi, tatlo na yung mamaging. Isa to, nagpalengke draw kita. Like, sa tinagdan yung Sabado, may anom to ka mga winners. Sang 500 pesos nga cash, kag 500 pesos worth of gift pack. Kag subong man, may mga part nagdinaog sa ato nga video kay challenge, parlor games. Ini, pagid nga pamaagi ang online activation kasiyahan naton. No? May magadaog iya sa online contests para sa pinakamanami nga promo products display sa mga sari-sari stores kag mini groceries, no? So iupod sa display sa inyo sa nga mga sari-sari store ang mga produkto sa nga siniiya nga promo, no? Kuhaan nyo sang litrato ang inyong matakong mga display kag ipadala sa inbox sang Bombo Radyo Bacolod FB page, no? Ilakip ang ngalan sang entry sender, pangalan sang sari-sari store, complete address, kag contact number. So, ang deadline sa pagpadala sang entries sa inbox ng Bombo Radyo Bacolod page, no? So, sa Martes, every Martes ina, no? Ang deadline naton tay ang first prize dira, 3,000 pesos plus 1,000 pesos worth of gift pack. Kag duha ka consolation prizes sa tag 2,000 pesos plus 1,000 pesos worth of gift pack each. Okay? Siyempre, may criteria for judging ina. Ang impact kag attractiveness, 40%. Na? Ang originality and uniqueness, 30%. Number of likes, 20%. Ang concept and ideas, 10% with a total of 100%. So, good luck, good luck, good luck kay Manti sa grand draw naton, no? Sa mga kabombo ta, limpak nga cash siyahan. Ang igapanghatag kay may 20,000 pesos, may 10,000 pesos, may 5,000 pesos bilang guaranteed prizes plus may 5 pagid na ka-consolation na winners sang tag 2,000 pesos sa 24 ka mga key cities nga may Bombo Radyo kag Star FM stations. Okay? Enhanced swerte sa palengke sa Bombo Radyo kag Star FM. Over 6.5 million pesos nga cash siyahan sa total worth of prizes na nga igapanghatag nato nationwide. Gani magtipon or hingagaw pa para sa week number 7 naton subong. So, good luck, good luck, good luck sa inyo ha. Sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo. Okay? So, hulog lang sa nga madamo iya nga mga entries na sige sa aton iya nga mga kabombo. Okay, sige. So, kamusta ho nato? Ang aton iya nga sitwasyon subong, Bombo Kim, sa paribot naton sa may syudad sa Bacolod. Chikero naton, unang hugnat sa balita sa patrol. Ang modernized jeepney, anong reaksyon nyo? Sino diri hands up? Sino mga nakasakay sa modernized jeepney na? Kundi may duha ka mga units, no? Nga nag-ooperate na sa aton diri sa may syudad sa Bacolod. May una na nga nag-ooperate. Home site ang biyahe sina, no? As sige report naton sa tililikdan. This time, nadugangan pagid na siya. May gin-cover pila pa ka mga areas diri sa aton sa may syudad sa Bacolod, no? So may Bata, may Fortune Town, no? So amo na today ni ang magkasugod ang ila sini nga operation today, Monday sa aton iya nga mga kabombo. So sa aton iya nga mga kauturan, ano inyong reaction? Syempre, sino man bala ang hindi gusto sang hindi gusto yang magsakaya sa
modernized nga jeepney, debla? Sinong hindi gusto sina, no? So, although nga ang mga ibantang mga drivers, mga jeepney drivers, nga mga daan nibla, so, syempre, gabalakuon sila kahit para sa ila, they're not ready, no? Kung magamaneho sila siniyambal nila, do hindi, may mga reaksyon pa to, no? Kaya do hindi pa sila mabuhi sa 450, may mga amo sina. Although, chikaron, ano inyong reaksyon sa mga kauturan naton sa operation sang modernized jeepney? Chikaron tabla si Bombo Grace Lynn Lobaton sa piyak nga linya sa unang hugnat sa balita sa patrol. Kamusta ang ato niya nga sitwasyon sa palibot sa siyudad sa Bacolod? Bombo Grace! Good morning! Bombo Grace! Bomboan. Yes, good morning. Yes, Bomboan. It's Monday. Live kita diri sa northbound terminal. Aton man nga gina-check kayar ining biyahe no sa Lunes nga adlaw. So far wala pa kayo pasahero diri, no? Kay tungod tuman pa kaaga para sa aton sining mga estudyante kag obra sa mga opisina. So sa aton man nga pag-check yar sa paglibot diri sa area sang norte nga bahin, no? Sang city kag dito kagina sa bata na yon, wala pa ta Bomboan may nakita nga modernized jeepney nga nagabiyahe basi magulo adlaw, no? Basi magwa sila karon mga oras 6 gid a.m. sang yes. It could be mga 6 a.m. Oo, 6 a.m. Ara lang damo na pasahero. So subong wala pag kita may nakita diri sa northbound terminal kag dito man sa kagina paglabay ta sa Ceres Terminal. So, ang ari naman diri Bomboan, kalabanan, mga taxi, mga jeep, no, kag mga van. Amo na ding ari diri nga naga-park aga pa. Kag makita naton puros ni Bomboan galing taxi drivers. Kay din yung mga jeep ni drivers, sir? Iba ka pangapi. Saan ang mga jeep ni driver da? Dali amo di. Ministeriana kita, kapag. Ministeriana, inatakag magkapi-kapi, de. Sino ang jeep ni driver da? Jeepney driver na magkaya guard. Jeepney driver. Gani, kay... Din sila subong, sir? Jeepney driver ka, sir? Sa jeep ka? Ay, taxi ka? Din ang mga jeepney driver, ta? Na pala nago sila Bomboan. Nago sila? Oo, wala ko nakita jeepney driver. Ang ilang mga jeep, ari lang din. Ari bing taxi ko, ang tadana, Bomboan. Samtang nga pangita pa ko sang jeepney driver. Ari si sir, kanto tayo, sir. Sa naka-yellow, bala Bomboan. Ang ibang katulog siguro sa ilang mga salakyan. Ano na siya yari ni subong si Bombo Grace, diri na ni siya sakwan sa northbound terminal gidya. Kuni sa Piak to Ceres, iniya diri sa mga jeep gidya kag mga taxi da. Oo, diri kaya sa northbound terminal, no? May mga taga-Talisay bala Bomboan nga nagapundo nati. Yes. Kag taga Silay kay mas dasig kuno ang wa diri mo punta to sa Piak. Kag jeep man sila padulong diri sa amo ni nga terminal. Sir, good morning. Live kita sa Bombo Radio Bacolod. Ano pangalan ta, sir? Si Junjun lang, ma'am. Junjun. Junjun. Ang prido to, sir? Sabio. Sabio. Okay, si Sir Junjun Sabio. Sir, kamusta man sa buong ang pagbiyahe? Pigado Japon, ma'am. Kung pisan ka may tsambahon pero kung wala gid. Di ka mapisan ka or matamad? Pisan nga mahiga pula. Para di kita mang zero, no? Sir, may nakita ka na ding bag-o nga jeep nga nagabiyahe? Wala pa. Kadto sa bata, wala pa sa nagligan nagparid mo lang to sila tapos wala. Di ka subong adlaw mga sugod ila biyahe ko, no? Anong may reaksyon mo na? Namin na kaya madugangan naman ng mga units ang round tripper.
Ano yan, sir? Pero pasaron butlaw ta walo. Tinatadlaw na lang ni Sir John Bomboan ang syempre maayo man nga balita nga may ara tuod no bag-o nga salakyan o kon magamit no sa pagbiyahe aton mga kauturan aside sa mga jeep kag taxi. Pero sir, sa imo nga paglantaw, bentahan ni sa inyo o kon disbentaha? Tanaw ko ma'am, mangyapon ma'am, kay ti ang masakay sa round trip kariya, masakay ginay mo sa samon, masakay ginaya. Ti kon madugangan na mutlang dila ko kambal ma'am, wala no gid na Eh, wala pa man din no. Diri sa area nyo nga gina-parkingan. So, pila man ang kita sa taxi driver subong? Mas gusto mo magsaylo? Di lang ko sa taxi mama. Kaysa paano may kita isang gamay lang. Pila na ang gamay na? Mga 500. Okay. Nubo sa 500? Wala pa. Wala. Sa nag-abreng klase? Dugo sa 20, wala yung patas-patas eh. Pero sa nag-abreng klase, wala na ganubo sa 500 ang inyo ganapuli sa inyo balay? Wala man. Basta pisan. Mga kabataan mo, sir? 5 kabilog mo. Kaya pila ba? Oo. Tingin sila kasakay, Sa round trip. Yan eh. Oo. Amo ni Mamuan, si Sir nga positive lang man sa iya. Basta pisan, kaya kung no, wala man sa problema mo. Bisan sino pa nang magduga nga mabiyahe. Bisan tuod nga mabuhian ang pasahero. Taxi driver niya si Sir, no? Oo, taxi driver. Oo. So, Nakita jeep grabe, driver. no? Mga pulaw bugtaw, gid ni sila. Ano oras siya nagataya, bombog? Ano oras siya nagabiyahe? Ano oras sa gabiyahe, Sir? Kaaga-aga pa niyo. Tri ko gatulog ma'am kung kuno lagi. Wala ka nagkatulog sa iyong balay? Ate, masubuan si Mrs. A? Iwalay ko sa ako daw. Ay, wala ka na sa Pero mga bata mo, di niya upod? Ato sa iya. Ato sa iya. Pero okay ba lang ka mo sa mga bata? Okay na lang. Ate, di rin lang katulog si Sir Babuan. Tapos, alas 4 kagabog tao. Alas 4. Tiyan mo na ning iyang life. Ya, grabe man, no? Yes. So, amo ning mga utod mga taxi driver. So, ang terminal ya Bombo Grace, yun na, kon kaagahon niya, buhi, gidya mo. I mean, may tao, gidya, no? Yes, Babuan. Wala di ka hubas ang tao. Wala Bisang wala pa bala pasahero. May ari na di nga kalanaan mo. So, mga drivers, tangan nagatender dire nagatulog. Dire man ga pa init-init dire ho sa kalanaan, no? Kay may ara sang mga kape man di nga ginabaligya. Kag syempre wala pa sang pasahero. Pwede gid sila ka pahuway-huway pa. No, karon dasigay naman ang pagkuha sang pasahero, pero madugayan ka lang sa mga traffic areas. Wala, grabe kitang traffic, no? Correct. Sa mga ginakayo nga dalan. Especially subong Monday, you have to make sure nga mahalin ka sa balay mo temprano kagid siya. Kaya nga, maabdan ka na iya alas 7 sa pasado alas 7 dalan. Traffic inaya mo po, Grace. Siyempre, rush hour, tanan, amo na. Kung hindi kaya mag-early, sigurado malate ka eh. Yes, sakto, gid mo. Iban gani nga mga estudyante ta pala. Ang ilan sa nga klase, for example, mga college student, mga 8 a.m. nila klase. Kaya halin na sila sa ilang mga puloyan, mga 6. No? Kay, kunwari, example, dito ka sa area sa north, bala sa may Ibi Magalona, mag-abot na ang oras ang alas 6. Grabe ang linyahan na isang mga pasahero. That's right. No? So make sure nga early ka gid siya. No, amo na lang gid ang solusyon para nga hindi kita ma-late, no, Bombo Grace. Di mayo man kung magdamo ning modernized jeepney. In fairness man, kita ya Bombo Grace, with all due respect sa mga drivers, we do understand sa ilaya nga sitwasyon, no? De blambal sila pierde amo na. We really understand. Pero to syempre, kinanglan taman ang modernized na no nga jeepney. Kabay pa nga maamat-amat lang ni kay ang nagduga nga unit sa aton Bombo Grace, diri sa aton sa may siyudad sa Bacolod. Kahapon ginhilira na sila sa tubang sang government center, pila ka units gani Bombo Grace. So, Bomboan, ang ara to kagapon, no, hindi ta man gid kay actually 500 ni ang idugang mo, pero amat-amat lang man, no? So, ara sa data 25 units nga
ginhatag diri sa Bata Libertad, no? Initially cover Bata Libertad route out of 98 units approved. Okay. So sa naman sa Alihis downtown, 20 units, no? Out of 80 units approved. So madamo-damo na siya sa kagapon nga hatag, no? Yes. To begin paraya sa BCGC, akong Bacolod City Government Center, Bomboan. So ang matabo sini, ma-hire ni sila drivers tapos swelduhan nila sang minimum nga 450 pesos. Yes, per 8 hours work plus overtime. Plus overtime. Kung ako in fairness again, ginarespeto tanang mga owners ang jeepney bala iban di bala naghambal to sila Bombo Grace nga pag wala nila ka-acquire unit, hindi sila kaigo sa 450. Pero ini assured na niya Bombo Grace no ang 450 mo sa 8 ka oras. Sa 8 ka oras ha. May assured ka na nga mapauli nga may 450 pesos ka plus kung ga-overtime ka pa, madugangan na siya. No? Regardless siguro sa mga pasahero nga nagasakay, dutay o kondamo, may ara kagad jay puli 450 pambuan, no? Yes, amo nang assurance mo nga may 450 ka. No? So, amo na no? Kay di ba, hindi naman na na-implementar sa aton diri sa Bacolod. Nationwide man mo kay kinanglanta mag-modernize na gid ta. In fairness nami ang in fairness lang no. Tahom kay air condition na, may wifi pa, komportable kay gid kung ikaw pasahero Bombo Grace. Kung ikaw pasahero, hindi man siguro bulubog at bomboan ang 13 pesos kay tungod man sa free wifi, may ara sang aircon, no? So 2 pesos lang pagsaka halimbi sa mga daan nga jeep, no? Nga 11 pesos ya ang plate. So wala pa ko ni kagit try gani nga nagsakay sa isa ka modernized nga jeep. I-try ko ni sa karon. Try ta ni karon. Kay may-ari ng bata, Bombo Grace, yes, may bata na. Era na. Oo. Pero no, magulo adlaw ang ta na i-check ka na kay para man nga makakita man kita no kung paano ni siya nga naga-operate bala. Kag kung kamusta ang ang first day kay subong adlaw. Kung i-compare ta galing sa mga gagbiyahe ta sa example sa jeepney driver kay mga pila na kasimana pambuan aton nga gingkuan sa mga statements man ang mga drivers ta labi na gid sa PUJ ila sila nga mapuli dira sa 300 to 400. So in fairness iniya 450 Oo. May ara para sila daan nga nabayran yang boundary. Sorry okay good. No? Kung i-embrace lang ni amat-amat, siyempre, naintindihan taman, di man mahapos para sa ila na mag-switch bala sa amon ni klase ang sistema ng gamit ang modernized jeep. Yes. But it is okay good. Kag ang pamangkot pagid kun syempre may operator na siya kun ining mga drivers ni sa mga jeepney paano ni sila maka-apply dito nga makuha sila nga mangin priority man sila nga mga jeepney drivers bala. Bombo Grace no amo na siya and amo niya kung may mga pagbago basta para lang gid sa kaayuhan sang kadaman Bombo Grace why not no bas kung para lang gid sa kaayuhan sang tanan okay gid siya ay why man gid kita may mahimo nga mapangot kita nga in fairness may mga jeepneys siya Bombo Grace diri sa aton nga mga daan na gid man inablang kung sa termino pa naton mga nagakarag-karag pero iniya pipilala man kay may mga damo man mayo mo basibla misinterpret kasi diri sa mga kauturan ta. Pero ang punto lang gid naton dira Bombo Grace is kinanglan ta ni amo na ning ginamando abis ang gobyerno. No. Yes, Bomboan. Kag syempre kung pangkabilogan na but silingon siya nga advantages gid siya katama. Amo lang na galing kay may naanaran kita kag nilantaw ta nga maperde kita. Wala ta pa ginapanumdum kung ano ang mahatag sini nga mas madamo nga advantage kaysa sa nakagawian ta bala kay tutuod lang ining modernized jeepney kung magamit kasi ni ang aton siniya nga environment makabangon-bangon yes. No? Kay lesser pollution ginidesign na siya ginidesign na siya para nga ma-less ang pollution. Correct. No? Air pollution
Di ang atong government inaidiyahan man no para nga hindi mabugatan nato sa mga drivers nga nagadala sang jeep bala bomboan. So kamay pa no nga mangin open man sila tan. Okay, sige. Anyway, Bombo Grace, salamat gid. Yes, Bomboan, live ito dire sa Northbound Terminal, Bacolod City. Ini si Bombo Grace, then nabat na nag-report para sa pamansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta radyo. Bumbo! Okay, sige, salamat gid Bombo Gracelyn Lubaton sa una nga hugnat sa balita sa patrol, no? Sa mga kauturan naton, tidamo, mga reaction lang. Aircon na, less pollution, sure income, with overtime, wala sila balhas. In fairness, tod Sir Tide, no? Rogasyon. Dira ya sa inyo, sa New Zealand, ya, ang public transport nyo na, syempre, mas angat-angat kumpara diri sa Pilipinas, in fairness man. With all due respect, syempre, sa mga utod naton, yung mga jeepney drivers, may man ni sila yung mga point of view man. Good morning, Bomboan. Namigid man kung new ang mga jeep, pero tani, hindi alam nila pagswelduhan, pero lang tani nila gyapon nga maarkila ang driver kung magbaka siya biyahe, mas dako gawa iya kita. Sa minimum sweldo, hindi gid nakaigo. Labi na gid ka mahal gid sang cost of living subong. Okay. So may mga point of view ka angay. Galing gin pala reho, ginalalangay lang man ni. Kay kun si Ma'am Teresa ni no, kun may mga interviews kita like gina-interview natin ng mga utod natin yung mga jeepney drivers. Sa gambas lang kayo na lang makalimpyo ka 200, may na lang maka 300 ka. Pero in fairness, ang 450, iban gani, kung tanawon mo sa iban rin nga mga hindi gani ang minimum naman na sweldo, iban nga mal, mabuhi man, no? Kay, in fairness man, kung mag 450 ka, tapos 8 ka lang gidya ka oras magbiyahe, no? Hindi ka natamaan niya ka pulaw-butaw. Kaya ang ining modernized jeepney, sa tuntuod lang bla, sino man hindi gusto nga magsakay diri, no? Amuning gindisenyo, kay kumbaga, ang bintaha sini sa driver nga nagamaniho, bintaha man na sa iya, no? Ang kahit modernized, tahom, less, hindi siya hindi siya harmful sa environment, okay gid siya, and at the same time sa pasahero, nga komportable siya. Tingin mo pamasahe dira pila 13 pesos, no? Kag ini-implementar sa aton nationwide abi, no? So para man sa kaayuhan sang tanan. Siguro lang gid sa mga drivers naton, no? Inablang mabuksan ang aton diri nga paminsaron man, no? Kay in fairness, kay hindi man kita hindi naman siya makapaayo, especially kung daan nagidla kayo nga mga sa jeep. Tapos amo pa nang aton iyang nga sakyan, no? So that is why man, no? Although again, tiyan mo na ni kung pareho na kung gusto mo yung 8 hours ka tapos minimum ka, tapos makapauli ka, no? Para sa imos niya panimalay, although nga do bulubugat na gid man na kay subong ka mahal sa mga balakon, pero at kung mag-interview man gani kita sa mga drivers natin, kasi hindi man sila gani makalimpyo 450 sa tuntuod lang nga makapauli. Inati may ara mga drivers nga bakas-bakas kid, pero ugis abalbal sarado man ang lawas mo, no? So 500 units ni nga manag-abot diri sa aton sa may syudad sa Bacolod. May una ni nagabiyahe sa aton Miara Iroreco, no? Central Market, may nagabiyahe man halin to home site, ito may duha ka units. And then tiyan mo ni madugang today. Madamo na ning makitaan naton all over Bacolod City. No, sining mga units ni sang modernized na nga jeepney. So in fairness, no, sa tuod lang kung naman ni makitaan tas dalan tadi ko okay gid, no, mabal ka nga wow. No, so amat-amat lang niya. Amula naton sa mga utod naton nga mga drivers nga amat-amat lang naton ni embrace ang dapat mangin priority. Dapat mangin priority ang mga drivers taman nga amuning ila nga pala nga buhian. Diba? Amuning ila nga pala nga buhian for how many years? So iban may mga interviews kita, iban nagatulog na gani sa terminal, no? Para lang makakita may pauli sa pamilya. Pero iniya,
Kung sa modernized kita, kung like let's say 450 pesos, madala mo pa uli, minimum okay man no? Duhay man sa problema kay 8 ka oras mo. Mahatagan mo chance sa kaugalingon mo makapalaw pahuway man kay lawas ta. Kinanglan ta man yung pahuway. What do you think no sa mga kauturan ta? Nakasakay na kamo. Meron iba naga-enjoy na sa pagsakay na sa modernized nga jeepney? No? Iba naton iyang mga kauturan, doon mo na ning ginasakyan. So madamo-damo na ni subong. Do ka timely man because nga sa mga estudyante, no? May mga klase na gidman. So, September, October, syempre, dugay-dugay may Mascara Festival naman. Di ko na mo ni masakyan man sa mga turista, no? May kinadto diriya sa aton. So, why gid siya sa problema, no? Basta fair lang ang pagpatuman sini. Wala lang balaya nga mga utod ng mga drivers, hindi maakomodaran tungod nga lain man. But I'm sure ni mga operators, no? Kung sino to mga iba naghahambal, kung sino lang makasarang. Pero ginambal sang gobyerno dre, like sa ginambal to sa talikdan ni Mayor Albi Benitez, tinguan niya man nga mga drivers mabuligan, no? Paano nga maka-avail or makamaneho sa iyang modernized no nga jeepney. Okay? Sige. 7 minutos na nagkarigad sa oras nga alas 5 sa aga. Mapos kita iya mga kabiran for a while. Pagbalik sa aton iya nga panatuntunan, dugang pagiriya nga tupiko. Aton nga diskusyonan. Dahil kita, stand by. Mga kabombo at ka-Star Nation, nagsimula na ang Burr Months. At bilang tradisyon, nagsisimula na rin ang espesyal na selebrasyon ng Pasko. Nakatatak na sa ating mga Pinoy na Setyembre pa lamang ay excited na ang lahat sa Christmas. Ngayon pa lamang atin ang painitin ang selebrasyon sa pamamagitan ng pag-aalala sa mga nakaraang selebrasyon. Paano? Mag-share dito sa Bombo Radio at Star FM ng inyong mga unforgettable or most treasured memories with your family, friends, loved ones during Christmas time sa pamamagitan ng mga larawan o short video clips. Dapat ang mga ito ay original mong kuha. Ang mapipiling mga larawan o video clips ay ipopost sa Facebook page ng Bombo Radio o Star FM at magiging bahagi ng espesyal na video na gagawin ng Bombo Radio Philippines para sa Pasko. Ipadala ang mga larawan o video clips ngayong araw hanggang September 15, 2022 sa Bombo Radio o Star FM Facebook page o sa aming email address. Sa pagpapadala, lagyan ng pangalan ng sender, address, contact number at maikling mensahe kung bakit ito ang napili mong larawan o video clip. Kaya mga kabombo at ka-Star Nation, magpadala na ng inyong mga larawan o video clips. May unforgettable memories during Christmas time mula sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Bombo Radio Philippines. Fast Radio Bombo! Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o porch kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino.
Isa ka Italian saint kag mystic sa wala kag tuo. Yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahisang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay. Bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlan tawon may placing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot. Ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatulaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox apang in fairness, no, ang diskusyon tanga ini para ni sa modernized jeepney, no, nga gindugangan nga unit driyas aton sa may syudad sa Bacolod, subong yang adlaw, may matrip Bata, may matrip pagid sa Fortune Town, amo ning gindugang nga mga nga mga units, no, madamo-damo ini nga mga units para driyas aton sa may syudad sang Bacolod. Okay, sige. Pero nagpagwa man sang executive order si Negros Occidental Governor Eugenio Jose Bong Lacson na tuhoy ni siya sa optional nga paggamit sang face mask sa mga outdoor spaces. Kahapon ni siya sang aga Sunday nagpagwa iya sa executive order number 22-45 series of 2002 nga nagayari diri ang guidelines para sa pagsuksok sang face mask sa sulod sang territorial jurisdiction sang provincial government. Okay? So, ini ang applicable lamang, klarohon naton sa siyudad sang Negros Occidental. Bangod wala pa sang nakapagwa sang kaangay nga EO o kung executive order ang Bacolod City. Only for province of Negros Occidental. Ti ang optional nga pagsuksok sang face mask ang ginapatuman lamang sa outdoor spaces samtang nagapabilin nga mandatory ang pagsuksok sang face mask sa indoor spaces, okay? Or sa mga indoor places. Kasubong man nga mandatory sa gihapon ang pagsuksok sang face mask sa mga hospital kag sa mga medical facilities. So, syempre, ang warning diri magapakatubang sa gihapon sa nagakaigo nga administrative o kon criminal sanctions ang mga magabayular sa face mask policies santo sa nakapagkit sa executive order. Naibaluan nga ining ang executive order number 22-45 ang ginpermahan
sang ato niya nga gobernador sa probinsya sang Friday, September 9, apang ginpost ini sa Facebook page ng provincial government alas 8 kahapon sang aga. So, pero September 9, napirmahan na ni isang gobernador. That was a Friday sa mga kauturan naton kag sa aton iya nga mga kabombo. So, klaruhon nato na para ini nga mando sa probinsya sa Negros Occidental. In fairness, ang face mask, yara nagid man niya sa sistema naton. No? Yara nagid man niya sa sistema. Kita ya kung wala tayo face mask, magwa sa panimalay ito, matsyag mo doon nagasala-sala, kaya bombok kayo magbalik. Doon may something gadya nga kulang. Ara na kay imagine, sa November, 3 years na ning pandemic or ang COVID. So, that is why the sistema, na. Pero iban gid man, like, kundi kun mga mornings, may mga interviews kita, iba natin yung mga kautulan doon, ay naman lang yung suksok sang face mask, no? Sa mga kauturan naton. Okay na, basta pa booster lang para bakod pagid, amugid, no? Kaya tanan kita mga vaccinated na gid man. Tanan kita mga boosted na, nakapa-boost na bala, no? Nakapa-booster shots na. Or if not all, kay iban may mga wala pa. Pero, kumbaga may protection ka na, hindi ka lang niya magkumpiyansa. Kung may mga kaistorya ka, tiway man na, maski hambal sang probinsya, abing let's say optional sa mga outdoor spaces or places, no? Pero kung may mga kaswilanon ka dira, para safe ako di masuksok ka face mask, wala man may nag-prohibit sa imo. Pero kung syempre, kung nag-jogging ka, okay, alang nga masagi ka ba ka face mask, ikaw naman lang na isaga tiyog-tiyog, draway ka man sa mga ginasigilanon, tiyog lang na. No, why man problema. So, time na gid man nga mag-let go kita nga, kumbaga buyan ta na amat-amat blang ang COVID man, no? At ara lang na yung COVID, importante healthy ka, bakod ka, kabalo ka kung saan o ka ma-protect sa imo sa ning kaugalingon, debla. So, sang tinalikdan do perte gyang problema naton sa COVID. Subong okay na mamaskara, festival na gani kita driya sa aton sa may syudad sa Bacolod, no? Almost na hitso na kahapon. We had an interview sa aton niya nga festival director, si Attorney Pinky Merano Ocampo. Habal niya, all set na gid siya ang October 1 to 23 nga October 1 to 23 nga activity, September 30 pa lang, may countdown to October 1 na taya. May countdown nga pati kayo nun sa NGC grounds. So, syempre, sa mga kauturan naton, despite all this, kinanglan man, like, kung damo, nagid man niya tao, kag kinanglan mo, feeling mo, hindi ka safe, hindi face mask ka, no? Kabalo na kita, no? Doon kabalo na giman kita yung mag-protect sang kaugalingon, takag sang lawas, takay hambal ta na gani, sa sistema ta na gani, yung nga naga-face mask kita, doon hindi naman gani kita yung kasako, nga, duway kita yung naga-face mask, baski quiz, do ka ginuot na kag kunano, tikulo kakson mo lang na iya jutay, kung hambal ta na gani, kung safe naman lang na, kung ikaw lang isa, kung diway ka man yung face mask, sa mga panimalay ito, duway naman lang kita yung face mask, no? Pero kung mang maritesta, ma-face mask gid ta, kung naga-chismis ta, naga-ma-face, mga kauturan, tabalagi na, ni gani, kisa mayara na sa mga katupad mo sa mga puloyan, no? Anyway, sa ato niya nga mga kauturan, kaya sa ato niya mga kabombo, amo na ang bag-o iya mga kabinan nga executive order, no? Sa ato ni mga kauturan kaga sa ato niya nga mga kabombo nga ginpagwaya sang ato niya gobernador sa probinsya man sang Negros Occidental. Okay? So balikan naton ang patrol si Bombo Gracelyn Lobaton para sa dugang iya nga report madulong sa aton subong iya nga agadri sa aton niya palatuntunan. So ara na mata. Dugay-dugay makapagwa naman na EO depende pa kay ti Mamaskara Festival kita diri nakadepende naman na sa aton iya nga gobernador, no? Rather sa aton iya nga mayor sa syudad sa Bacolod kung mapagwa man siya sa EO nga sa mga outdoor spaces. Kaya matamat sa iban nga mga lugar diri sa aton sa pungsod Pilipinas, no? Matamat na gid man niya nga nagapagwa sila sa mga executive order basta sa outdoor ay ang Iloilo na report sa Telikda, no, I think, no? Nga sa outdoor places nila wala na gid man sila iya naga suksok, no, sang face mask, no, sa aton iya
nga mga kauturan kag sa ato nga mga kabombo. Okay? Sige, importante safe kita. Importante nakuan ka ha, na vaccine ka. Sa mga non-believers ang vaccine, at may ara pa man gid siya gyapon, no? Pero we respect them syempre. Ila na iya mo, ila man na iya diretsyo. Although driya sa aton sa Pilipinas, majority na gid man niya sa tawo mga vaccinated, no? Sige, importante okay na ta, no? Ang COVID nagkalma na. May mga gagwa nga mga cases sa monkeypox, pero ang monkeypox hindi man gid syado kumparar mo to sa COVID sang tinlikdan niya susano na lang to yung kaso to ya sang COVID, di ba? Matyo mo to ginakayasan ka. O sige, dugay nga pala, lockdown na naman, pero subong why na ginasigilanunan. Ang ginasigilanunan na subong niya, kung paano na ya ang mga celebrations, no? Ang pagkakasang face mask sa mga outdoor spaces, no? Nga mga pagmando, nga mga executive order sang aton sang mga opisyal, no? Like, again, sa EO, sa executive order nga ginapagwa sang gobernador sang probinsya sa Negros Occidental. Sige, balikan naton ang dugang nga report madulong sa aton sang patrol ni Bombo Gracelyn Lobaton. Chikero naton ang dugang pa nga mga balita madulong sa aton subong yang aga sa mga kauturan naton dira nga dapat aga pa rin magmalata ha. Aga pa magbulugtaw, bugtaw na, bango na. 22 minutos na ang nakiligad sa oras nga alas 5 sa aga. Basi mawili tayo sang tulog or basi mawili kita sa bulog barikutot, no? So dapat aga pag kita magbalataga pang bulog daw. Kay may klase nga daan, ho? Lunes, basi malate ka, kay ma-traffic ka. Si Bombo Grace sa piyak nga linya sa dugang nga report. Bombo Grace, please go ahead. Bomboan, yes. Isa ka senior citizen, Pilason, no, kaginabulong subong sa isa ka hospital o kung dira sa Bagao City Hospital matapos nga ini siya ang nabunggoan sang isa ka van, no, sang kagabi ni Bomboan na tabo, no, may ara sa sang fracture sa iya sining tiil, no, kag may ara sa sang fracture sa iya sining batiis Bomboan, no, ang ining senior citizen ang nagaedad sang 65, no, lalaki, kag ini siya ang nabunggoan dira sa Purok Proper North, Barangay Talok, no, sa siyudad sang Bago. So ang victim Bomboan amo si Rodolfo Ciliero o Conciliero, no, Rodolfo Ciliero. Nagapuyo na siya sa diri sa Bacolod na sa Barangay Sumag, kag suno sa aton nga mga kapulisan dira sa Bago City, nagatabok ini siya kung nababuan sa dalan sang nabungguan siya sang isa ka van nga ang driver sinisang van mo si Rogen De Lugar, nag-edad sang 25 anyos. Susubong ara sa Cosdia sang aton sa nga mga kapulisan ining driver, no, sa Bago City Police Station. So ibalon taman karon kung kamusta ning status sang isa ka senior citizen Bomboan. Amo na gani quiz mga disgrasyabla, mga magkalabongguan, amo ni we have to be very careful, especially kung mga naga-edad-edad na kita ya Bombo Grace, no, kay abudlay magsagi para katlakat sa dalan. Amo gid, no, kay sa mga gaedad na mahinay gid na Bomboan ang ila sining pacing bala o kung mga tikang, no, sa dalan, so dapat magtabok may ara gid sang upod o kung di gani pabulig bala sa mga tao nga ara sa area kay parang ma-secure kay pertidaan kadasig national highway daan ni Bomboan, kadasig sa mga salakyan, no, kung sa mga national highway di madamo naman kita sa na-report ng mga aksidente especially diri bala sa area sa Police Station 3 sa Manalagan kay pertida kahawan kung mga oras ang kaagahon ti mga motorcycle driver gigapasikat ginada Bomboan, no, so kabay pa nga ini kita ya kung sino-sino o da bala nga ikaw ta iya sang dalan, so unahon gawin ang safety mo. Samtang Bomboan, 3 ka mga sospetsado ang nagkaladakpan sa drug bypass operation nga ginpatigayon sa Cadiz City Police Station, no. Ang mga sospetsado amo sanday Rolex Sander Rosales, 46 anyos, single residente sang Purok Wagon, Villa Barbas 2, Barangay Zone 2, Cadiz City. Samtang ang ikaduwa si Errol Rosales, kagini siya ang nag-edad sang 20,
ang mga residente man sa ang mga lugar, no? Bernard Picayco Sr., no? 46 years old. Kag residente naman na siya sa barangay Tinampaan, especialmente sa Salvador 2, Cadiz City. Nakuha sa ila bomboan ng isa ka gramo sa ginapatihan shabu nga may valor 6,800 pesos kag iban pa nga drug para paraphernalia. So subong ang tatlo ka mga lalaki nga ini nga suspect sa drug bypass operation ang ara na sa kusudiya sa ato sa mga kapasadala sa Cadiz City Police Station. Bombo Grace, si Governor Bong Lacson nagpa-discussion talaga ni earlier no, nagpagawa sa executive order nga pwede na sa mga outdoor spaces or places, hindi kita mag-optional na ang paggamit ng face mask. Pero inaiya, applicable para sa probinsya sa Negros Occidental. Pero in fairness, diriya sa aton sa may syudad sa Bacolod, hindi naman ginamo nakastrikto mga kauturan tagani basta sa mga outdoor kung nagajulo jogging or iban gani quiz ay iban yung mga nagapanindahan Bombo Grace, wala naman nagasuksok sang face mask no sa observation naton. Yes, Bomboan. May ara sa Libertad Public Market Abe. Sa mga pinakadako nga market diri sa Bacolod, ma-notice naton ang mga tawo, especially mga nagabaligya pa pala Bomboan, wala sang face mask. Pero ang mga nagakaltoya, limawa mamakal ka, naga-face mask kid. Pero diri naman sa public plaza Bomboan, makita ta sa gihapon diri sa syudad sa Bacolod, naga-wear chapon sa gihapon sang face mask. Pero sa outside naman sa Bacolod, halimbawa, neighboring cities, diri sa City of Smiles, just like Talisay City and Bago City, wala naga-face mask mga tao sa outdoor. Oo, no? Amo na, no? Na-notice ta. Kung di may mga pipila nga diri sa syudad sa Bacolod, may aragin man wala ga-face mask. Kung komportable na gid sila sa area, no? Oo. Pero sa outside gid man niya, sa Negros man gid ya, wala pa ni nagmando ang gobernador. Wala naga-face mask ang mga tao. Yes. Doon mo na galing mabuan. Kaya di syempre, inasaway man na sila sang mga law enforcers naton kung wala ka face mask. Pero kung wala ton mga law enforcers, mabuan, yung mga force ang tao nga magsuksok. Sa ako naman yung case, kay isa ako ka reporter, no? Hindi na ako mabuhi nga wala face mask. Oo, no. Ara na kumbaga nadalata na sa sistema tanga naga face mask kita, no. Pina-practice na. Anyway, karami isang tiyempo ta subong do ka okay gid, no? Ang Lunes naton, Bombo Grace. Okay na okay gid Bomboan sa bahay diri sang Dalan San Juan. No, ang tiyempo ta wala kita may nakita nga galom dito sa norte nga bahin sang syudad sa south no ginalao-lao kun wala man no ka okay gid. Okay, sige. Bombo Grace, salamat gid. Yes, Bomboan. Ini si Bombo Grace din lubaton nagka-report para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bombo! Salamat sa kay Bombo Grace din nabaton sa dugang iyang balita gindalon sa aton subong iyang aga. No, sa muna, importante sa aton niya subong niya kabalogi kita mag-protect sang kaugalingon ta, no? Nga kun especially subong nga tiyempo hindi lagi kita gyapon magkumpiyansa. Although hambal ko na gani kay na Mamaskara Festival, madayon na gid siya. May schedule of events na gid ya. Halin sa October 1 to 23. Ang 23, amo ni siya, ang October 23, amo ni siya ang pinaka-highlight. Amo ning street dance competition, in fairness, 1 million pesos. No? Grabe. Mangin milyonaryo, gid ang magadaog no, sa street dance competition. 1 million pesos ang premyo no, para sa winner. And then, in fairness, dako-dako ang subsidy sa mga contingents sa mga mag-intra kay hindi 17 kay mga mag-join sa sining street dancing competition sa Mascara Festival. 500,000 pesos ang subsidy, no? Mga kauturan tagambal namin bakasyon ba, no? In fairness, 200 si Sir Tide, in fairness, 200 ka mga visitors ang 200,000 ka mga visitors ang gina-expect sa syudad sa Bacolod. So, amo ning pinaka-first nga festival nga patigayunon, Mascara Festival rather, for una ni subong nga celebration after isang 2 ka tuig nga nag-pandemic nga. Di syempre,
alangan ka to magsagi ka to sinaot patos ang sa Mascara Festival kay pandemic hindi pwede. So first time naman ni subong nga nagbalik. So that is why nga iba naton yung mga kauturan kung sa pablado ka uhaw man sa selebrasyon, no? So damo excited. Pero ang pinaka-importante syempre ang safety naton tanan, no? We have to be very careful gid kaya gihapon, no? So although may mga celebration, tatlo ni siya kasi mana, no? Ang first nga event, mga sporting events, then may mga cultural man, and then sa ika-third week, amo ni siya ang highlight na gid siya. Ang paborito ninyo nga mascara queen, no? Paborito man ni Bombo Kim. Kung sinong koronahan nga Miss Bacolod Mascara. Tatlo ni ka-corona Lain naman ni siya nga approach subong. Tatlo ni siya ka-corona sa mga kabombo naton. Tatlo ka-corona, kaya nga may Miss Bacolod Mascara Universe, may Miss Bacolod Mascara World, kag may Miss Bacolod Mascara International. And may first kag second runner-up. Grabe. Kita nyo na sa mga national nga beauty pageant. Amo na gid na iya. No, kung ka national nga level, kay kung anong madagaan mo diri, ikaw to yung mag-represent sa para sa Miss World nga kandidata, para sa Miss Universe, para sa Miss International. Ka-okay man. Ka-okay gid. Okay gid siya ang konsepto nga mo sini kay syempre gusto taman nga base pa lang diri sa aton maghahalin ang Miss World Philippines nga kandidata or Miss Universe nga Philippines nga kandidata or a Miss International, no? Kay so far wala pa gid, no? Daw mga mata ko diri sa Bacolod kag ang pinaka-importante subsidized ni sila in fairness, ha? Subong kandidata ka, every candidate may every candidate may 80,000 pesos nga subsidy. Kumaga, hindi ka naman problema sa heels mo, sa panapton mo, kay subsidize ka na sang syudad. Amo nang pinaka-importante man sa tanan. And amo ni sa mga ang subsidy para sa kay kabalota kun sa competition sa street dancing, grabe man ang ginastuhan ay. Syempre kung sino pinakabongga mo na mga tanaw nga madaog, yari na aton mga sister stations, Bombo Radio Western Visayas. Welcome and good morning. Maayong aga sa liwat Bomboan. Sa liwat maayong aga sa imo Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas, ginasugilanunan namon diri kay go na gid kami para sa Mascara Festival. Actually, sa interview namon kahapon with Attorney Pinky Merano Ocampo, siya ning festival director para sa Bacolod Mascara 2022. All set na, kay in fact, ang September 30, may harap pagidyaga na i-countdown para sa October 1 to 23 nga pagsugod. Ang damo bag-o subong ang mga kandidata para sa Miss Bacolod Mascara. Tatlo na siyang koronahan kay i-ready na nga daan sa Bacolod, 3 plus Bacolod. Ma-ready na kami sa mga kandidata namon for Miss World Philippines, Miss World International, Miss World Universe, no? Kay damo man yung mga mataho, mga Bacolenia mo, kag mga maalam, Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas. Aside from that, ang madagaan nga premyo para sa street dancing competition sa October 23, 1 million pesos. No, damo mga bago subong, no, para sa Mascara Festival 2022, no. Kag subong man sa dugang panamon diri nga balita diri samon sa may probinsya sa Negros Occidental, kahapon nagpagwa iya sang executive order ang amon iya nga gobernador sa probinsya, si Governor Eugenio Jose Bong Lacson, natuhoy sa optional nga paggamit sang face mask sa mga outdoor places or spaces. Kapon isang aga nagpagwa sa Executive Order number 22-45 series of 2022 nga yari dire na pagkit sa guidelines ang pagsuksok sang face mask para lang gid sa territorial jurisdiction sang provincial government nga optional na. Kung sa outdoor ka man lang niya, okay na hindi magamit sang face mask. Pero para lang gini sa province, kaya ang Bacolod City, wala pa man nakapagwa sa executive order ang amo niyang alcaldes diri sa syudad sa Bacolod, si Mayor Albi Benitez. Kag subong man,
Sa dugang panamon diri nga balita, nadugangan naman sa mga units ang modernized jeepney bala nga ini Bombolinsi, Bombo Radio Western Visayas nga mag-ooperate diri sa amon sa may syudad sa Bacolod. So additional naman iya nga mga units kahapon like sa Bata may nagdugang biyente iya ka mga units ni sang modernized jeepney kay may duha na ni nga nagabiyahe diri sa amon sa Bacolod sang tinalikdan. So kay 500 ni ka mga modernized jeepney mag-abot diri sa amon sa may syudad sa Bacolod. And then amon ang ginahambal amat-amat lang nga maginabot para nga maka-operate ini sila, no? So again, no, palariho lamang kita Bombolinsi, no, 13 pesos ang minimum fare sini. So amoni so far ang by 20 man ka mga units for Alihis downtown route nga nag-abot kahapon iya nga adlaw. So ma-operate na ni sila subong. Amoni so far mga balita namon diriya sa may syudad sa Bacolod kay sa bugos nga probinsya sa Negros Occidental. Balik sa imo, Bombolinsi. Magamo nga salamat Bomboan, Bombo Radio Bacolod. Sa ilo kita sa Bombo Radio Rojas. Welcome and good morning, Rojas. Aga, Bombo Radio Western Visayas, ang amon diri mga balita, syudad sang Rojas, kagabugos nga probinsya sang Capiz, kadungan gani sa karon no, sang National Teachers Month, may na pakigangutan kami diri no, nga isa ka manunodlo, kung sa diin na nag-survey man siya sang kapin 15 katuig bilang ALS teacher o kung Alternative Learning System Mobile teacher kag dito siya na-assign sa may kabukiran sa Banwasang Tapaz. Ini siya amo si Sir Francis Librando nga tumandok sang Tapaz kagin payag sini nga ti kumbaga wa gid nag-sink in sa iya una nga ang isa bala ang impact sang paggat na isa ka maestra or maestro kag subong gid lamang ti hambal niya nga nagapati siya nga ti dako gid man ang impact no sang iya nga profesyon sa isa ka komunidad kay proud man siya no nga ti matudluan niya basa ining mga ti paginambal dadaan nga ALS Alternative Learning System ang ila dira nga mga estudyante nagkalain-lain nga edad ang iban ganiti magulang pa sa ila no nga tinabiyaan balasang edukasyon no nga hindi ka balo magbasa magsulat nga may mga edad na so para sa iya no dako gid ang impact nga mabalaan or makita ang improvements ang isa niya ka estudyante nga makabalo magbasa and sang nagligad lang gani na nagbalita sa iya nga ang isa niya ka estudyante isa na kakatapos ang Philippine Army. Ay sa una ti daw happy go lucky lang siya kay hindi niya tani ni gusto nga kurso man. Gusto niya tani manginisa ka broadcaster, manginisa ka reporter pero since nga hindi kaya no sang ilang iya nga ginikanan nga paeskwelahon ini siya rason nga nag-eskwela siya sa public school kag nagkuha sang education. Kag sa amon diri nga mga police reports may 19 anyos diri ho nga lalaki nga nagtuyo pa kun tani nga malagyo sa checkpoint sang mga katapos sa first Capiz PMFC kag President Rojas Municipal Police Station dira sa may Barangay Vizcaya sa National Highway sa nasambitan nga Banwa. Ining 19 anyos nga ini amo ang ginkilala kay taga ano siya taga Barangay Kabungahan, Banwasang Maayo, nining si Jason Dapicortal Delfin. Sakay ni siya sa motorsiklo kag may angkas nga 3 man ka mga lalaki ang natabo sa digdri sa mga katapos ang President Rojas Municipal Police Station mga gabi na, mga alas 8, alas 9. Samtang nagapatigayan sila sa checkpoint, nagpadulong ining motorsiklo nga sakay ining sospek. O galing sa balaan nga checkpoint, siyempre napapundong, naparahan. Imbes nga magkadto ni siya sa magpagilid ni siya kag checkero no, checkpoint. Nagliko kag ginali nga malagyo kun tani anon mo kay madasig man ang mga kapulisan, di nabanggaan ini siya kag natigayon nga madakpan o galing tong 3 ka mga kaupdanan niya ba kadasig man. Naman palibot sinang adaan nga National Highway mga katubuhan wala kag tuo dira masigilid mga katubuhan ti kataas ng mga tubo dira nagpanalagyo nagpananago atong 3 nga wala gani madakpan. Isa lang ining nadakpan nga si Jason Dapicortal Delfin
kag sa iyang ginhambal sa itong anong sulod sa imo nga bag, sa iyang sling bag, una hindi pa sa kontani, galing kay ti, isang ulihi, nag-voluntaryo man siya nga buksan, nakita ang isa ka homemade 12-gauge shotgun nga may ara sang loaded sa isa ka bala, kag may ara pagit sang isa ka bala, no, nga reserva, posible ato ti may ginpangitaan sa dokumento sa mga kapulisan sa paggupot sina nga armas no tangwa ay siya may napakita rason nga subong nga adlaw sa Lunes natala na ini siya nga magapangatubang sang kaso nga paglapas sa Republic Act number 10591 o Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act. Sa amon pagidridugang nga balita, sa amon nga police reports, may isa dari ka 41 anyos nga lalaki ang nagamaneho man siya sa ning motorsiklo, bumunggo sa nakapark nga dump truck sa may bahin sa National Highway man sang poblasyon Ilaya, Banuasang Kwartero. Tinauna to na kumatos pero ginabawian gid sang iya nga kabuhi. Sunday diri sa mga katapos ang Kwartero Municipal Police Station mga alas 9 man sang Sabado sang gabi nga magapauli na kuntani ining biktima nga ginkilala kay Julius Flores halin ini siya sa town proper, pauli sila sa barangay Malagabi sa nasambitan man nga Banwa sang hinali nga pag-abot sa poblasyon Ilaya, way niya na madiparahan ining nakapark nga dump truck. Kay man ang mga kasalakyan niya subong nga ginimo nila yang parking lot, parking space inang extension bala ang road widening, wala man lang sang early warning device. Iti way matumad diparahan sang biktima, bumunggo siya sa nauli nga bahin sang dump truck, lampos gitong iya nga ulo na kumatos rason sang iya nga kamatayon. Amo na ini so far mga balita diri sa among syudad kabugas nga probinsya sang Capiz, Baliksimo, Bombolinsi. Madamo gid nga salamat Bombo Rita, Bombo Radio Rojas, sa ilo kita sa Bombo Radio Kalibo. Welcome and good morning Kalibo. Welcome man kag good morning Bombolensi, Bombo Radio Western Visayas. Ang amon man nga managapanguna nga balita diri sa Banwasang Kalibo kag Bugosman nga probinsya sa Aklan. Una diri nag-update kami sa amon nga Provincial Health Office regarding bala sa ini nga mga kaso kag mga numero sang nagkinanamatay sa ini nga sakit nga rabies kay manti patapos na nga daan ini balang tuig 2022 kag nangayo kami sang update sa ilang mga datos kung sa diin nahibaluan nga sa amon bilog nga probinsya sang Aklan may ara sang 5 ka mga namatay bangod sa ini nga sakit nga rabies. From January to September this 2022, 5 gid ang nagkinanamatay diri sa amon sa probinsya sang Aklan. Duha namatay sang nagligad nga Pebrero kag Setyembre samtang 3 man sang nagtaliwan lang gid nga bulan sang Agosto. Kalabanan diri lalaki kag ang duha man 20 years old panaba ang ilang pang idaron ti mayara pa sang isa ka biktima nga 12 years old nga babayi ang iniman nga namatay man sang sakit nga rabies matapos man nga inangkit sang ilang ido. Samtang dugangan man nga balita diri sa amon nag-inuso subong diri sa amon sa probinsya sang Aklan ang ini balang pagtalakawan sang motorsiklo. Uso subong ang isa puro tanan kagapon ini natabo diri sa Banwasang Kalibo nasa pool sa CCTV ang duha ka lalaki samtang ginakawat ini nga motorsiklo. Ang motorsiklo ginapanagiyahan ni Gian Makahilig kag ini tinakaw diri sa may bahin sang barangay poblasyon sa Banwasang Kalibo kag tubtub subong way panatumod ini nga duha ka lalaki nga nasa pool sa CCTV nga nagkuha sang iya nga motorsiklo. Dito man sa may bahin sang Banwasang Banga
lubos man ang pagpasalamat sang isa ka estudyante nga naga-practice sa teaching. Matapos man nga naibalik sang katapos ang banga PNP ang iyang motorsiklo nga nadula man kahapon sang aga, naibalik man kagapon man sang hapon. Galubos man ang iya tunga pagkasubo matapos nga nadula kay man estudyante pa man ako kag ginagamit ko ini sa pang-adlaw-adlaw. Ginpost niya to sa iya social media kag ginpa-blotter. Nahuya man siguro ang nagkawat, bilin ini sa may bahin sang lapit lang, likod lang gid sang munisipyo sang nasambitan nga Banwa. Samtang dugang man niya balita diri sa amon, duha man to ka senior citizen kag isa pa ka lalaki nga way na ini sila ging panghingadlan ang naresto man bangod man sa illegal gambling. Arestado to ang duha ka senior citizen kag isa pa ka lalaki. Naaktuhan ini sila nga nagasugal didto man sa may bahin sa Banwa sang Banga. Naghampang ko na ni sila sang Lucky 9 kag may mga pusta ini nga na-recover ang amon nga mga otoridad. Ginpasakaan ni sila sang kaso sang paglabag sa Presidential Decree 1602. Amo lang ni so far ang amon nga managapanguna nga balita diri sa Banwa sang Kalibo kag Bugos man nga probinsya sa Aklan. Balik sa imo, Bombo Lenzi. Madamo gid nga salamat Bombo April, Bombo Radio Kalibo sa amon diri ang mga nagapanguna nga balita. Tinagpasalig man diri ang Metro Pacific Iloilo Water kag ang Metro Iloilo Water District sang bulig sa mga residente sa syudad sa tungaya sang outbreak sang acute gastroenteritis kag cholera. Sunod diri kay Mayor Tranyas nga nagpasalig ang mga opisyal sang water distributor nga magapakigangot sila sa City Health Office sagod nga timahatagan sang assistance ang pamilya sa mga nagtaliwan bangod sa waterborne diseases. May ipasa man nga accelerated plan ang bahin sang syudad para sa improvement sang water distribution kag dugang nga water supply sa syudad sang Iloilo. Sa iban pa diri namon nga mga balita, ginatun-an man diri sang Iloilo City Government ang ginaduso nga mga pagbag-o nga himuon sa Haro Plaza. May mga sektor nga nagrekomendar nga saylohon ang Haro Covered Court kag iban pa yang mga opisina sa sulod sang plaza. Sa laing nga lokasyon agud nga timatagan man sang ligwa ang ining mga tawo nga nagalagaw-lagaw sa amoya nga lugar. Digin pa diri sang alkalde ni Mayor Tranyas nga may aras ang suwestyon kung saliin ibalik ang Bamboo Eiffel Tower nga kabahin nga daan sang complex sang 1890. Sa iban pa diri namon nga mga balita tipadayon pa diri subong nga ginahibalo sang otoridad ang kabangdanan sang pagluntad sang oil spill sa baybayon nga kabahin sang barangay Sinapsapan sa Banwa sang Hordan, Guimaras. Tingin pahay diri sa Philippine Coast Guard nga naobserbahan na lang sa mga manugpangisda sa lugar nga nag-itom ang tubig kag ang balas. Samtang sa iban pa diri namon nga mga balita, magluwas sa pagpangawat sa motorsiklo sa punong barangay, may ara pagidgaliya sang iban pa nga reklamo nga nabaton ang kapulisan batok kay Police Corporal Daryl Dumaraog inibilang pulis nga nagdakpan bangod sa karnaping. Sunod dari sa Pototan Municipal Police Station nga ginatudlo man ni si Police Corporal Dumaraog nga suspect sa theft incident kag subong man wala nakabayad sang iya nga utang sa Banwa sang Mina kag sa Banwaya sang Haniway. Samtang tiang sa bahin naman sa Department of Social Welfare and Development Bombo Radio Western Visayas kay tiging close na diri nilang online application para sa Educational Assistance Program para sa indigent students bangod ya sa mataas nga volume sa mga naga-apply. Ti iban diri nagauyoy ng abaga kay ti wala nakaparehistro sa Bacolod. May iban pagin mandaguro sa inyo nga wala nakaparehistro, Bomboan? Yes, gid Bombolinsis. So sa pagkadamo lang, di ba like Bombolinsis ang tinalikdan nga Saturday, 700 plus ang nauna. Ito nga wala pa nila na-accommodate. So mga 700 lang. Di syempre damo pa ya ang nagahangla man. Amo na ka, damo man ang mga
nagakinahanglan kag feeling nila ti qualified sila kag pasok sila base sa criteria gani or sa guidelines nga ginpagwaya sang DSWD ti ugaling ti anhon ta na kay may limit ti sunod naman Bombolinsi. Amugid ina kun may ara sang duga nga budget. Ti sa Rojas ya Bomborita may mga reklamo mandara nga ti wala nakaparehistro. Ay sus, pang kun reklamo lang kadamo gidya Bombolinsi, Bombo Radio Western Visayas. Sang nagligad to gani nga Sabado sang August subong September 3, no, ika-3 nila nga nga hugnat sang dagdaganay. May interview to kami nga nanay nga why sa man sa nakabaton sang text no sa iya. Pero natagaan siya sang 4,000 kinatukiban nga didto man siya gali sa master list. Hay ndamo siya nakabati sa September 10 no sang Sabado nga iniho damo nagpasimpalad nga basi bala kag didto Manila kuno nga ngalan kay why lang sila na texan kay damo sang nagareklamo nga 3 na kasimana why Japon sila matexan ay tapos ang ending untat naman gali kay ginkulang sila sang budget Bombolinsi. Ti puno na siguro basi na reach na tong volume gid man tuod sa mga nagparehistro. Ti bandari gani sa nagparehistro pero ti wala pa yang confirmation gaulat-ulat man like what you've said gani Bomborita nagaulat sang confirmation through text or through email di maputi ning uwak wala sa gyapon sa may mabaton Bombo April. Tama kagi dira Bombolensi no. Diri gani sa amon ti ayawan ka na lang gid pili na mati sa mga reklamo sang mga nagakadto bala diri no kag mga na-encounter man naton nga mga pumuluyo bala kung dito ka sa field nga tingaway man kuya gina atek sa gihapon sang DSWD Bombo April Bombo ninyo kaga amo ni ay ti siling pato sang iban Bombolensi kay man diri nga daan sa amon sa Aklan damo sang remote areas nga way sila ya sang signal ti nagkadto pato sila sa ilang mga kabanwahanan para lang gid makapa-online ang masakit pa nagapangulam tay ni sila sang cellphone para lang gid maka-register kag ti balik-balik man na kami kung may ara na sang confirmation waay gid man na tapos ma-announce lang sila yang tapos nagali waay nagali sang registration online registration Bombolensi. Ti abita gani mga personnel sa Department of Social Welfare and Development makadto sa mga far-flung areas kay ti hindi niya accessible sa mga pumuluyo nato ng internet kag iban pagid nga mga galamito na agod nga makarehistro gani kay ti wala man sa gyapon. Sige lang ala na gid ang ako nga tiyempo hindi ko na pagbalik. Okay, sige. Why na kita ya makabi naman ibidin nga tiyempo. Standby